Ginatahag ni Attorney Jobert Pahilga nga isa ka human rights lawyer ang rason sa appeals chamber sa hindi paghatag sang interim release kay former President Rodrigo Duterte. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Pahilga, ginklaro sini nga may tatlo ka rason kung nga wala ginatagan sang temporaryo nga kahilwayan si Duterte. Iniya mo ang isa, dapat mapamatud-an sang kampo ni Duterte nga hindi siya flight risk o kung hindi ini maglagyo. Ikaduha, dapat magpakita nga wala siya sang kapasidad nga maghatag sang intimidation sa mga witness kontra sa iya. Kag ikatatlo, kung mahatagan ini sang interim release, hindi siya mag-ubras sang iban nga krimen kaangay sang pagpanipular sang mga ebidensya kontra sa iya. Base sa ginhiwat nga hearing, isa man sa rason amo ang posibilidad nga pagpangindulaan ni Duterte kag hindi na pagtambong sa mga masunod nga hearing. Si Duterte isa man sa gihapon sa may mataas nga posisyon kag ginatangla sang kadamaan bago nagdaog ini nga alkalde sang Davao. Ara sa posisyon ang iya mga kabataan kag madamo pa sa subong ang nagasuporta sa iya. Mataas man ang risgo nga mahatag ini sang intimidation sa mga witness kontra sa iya. Mangod sa history sini nga ginawaragwag ang iya ginobra sa mga nagligad kaangay sang extrajudicial killings. Isa man sa rason nga gahingyo ang kampo ni Duterte sang interim release amo ang supposed third state nga handa mag-amuma kay anay Presidente Duterte. Sunod kay Attorney Pahilga, posible man sa gihapon nga mahatagan sang interim release ang anay Presidente kung magwa na ang resulta sang psychological or health-related test kag kung nagakinhanglan ini sang dugang nga atensyon. Did not mitigate the issues or the concerns that the ICC has raised. Ang tatlo ka issue, flight risk, second is intimidation of the witness, and third, possible destruction of whatever evidence. So ang bisan iga patugutan siya nga magawa kag may ara nga third state nga mag sapupo sa iya didto lang siya. Ang amuna nga mga proposals sang defense did not mitigate according to ICC the issues to ensure that he would attend trial.